Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod, lalaki nga ginpugutan sang ulo ginwigit sa lugar kung sa diin may ginpatay nga pulis sang Domingo. Sa San Carlos City, 60 ka mga balay nagkalasunog. Menor de edad patay matapos mapilpilan sa truck. Vice Mayor kag konsehal sa Moises Padilla nga may warrant of arrest sa kaso nga murder nagsuka sa Vice-Gobernador. Kag sa Good Vibes, aton kilalahon ang mag-asawa nga nakapangita sa panibag-o nga panugod sa mawadaan sa trabaho sa tunga sa pandemic. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ginpagwa na sa United Negros Alliance ukon unega ang ilang mayoral candidates para sa 2022 elections. Liwat naman nila ginpahayag ilang suporta sa re-election nanday Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ginsiling ni Mayor Salvador Escalante nga amuman ang Secretary General sang UNEGA nga may 11 ka mga alkalde nga magapa-re-elect kag 3 ang mga bag-o nga mayoral candidates. Ang mga bag-uhan amo kanday Vice Mayor Narciso Havelosa para sa Sagay, Madonna Hauhoko nga asawa ni Mayor Richard Hauhoko para sa Tuboso kag Vice Mayor Renato Malabor Jr. para sa Isabela. 11 ka UNEGA mayors ang magapa-re-elect. Pila naman ka mga alkalde ang opisyal nga nagpabutyag sang ilang nga suporta sa Lacson Ferrer tandem sa 2022. Inya nagalakip kanday Mayor Mark Goles, Gerardo Rojas, Renato Gustilo, Marvin Malacon, Raymond Tongson, Marcelin de la Cruz, Alejandro Mirasol kag Rumayla Nicor Manggilimutan. Ginapasalamatan ini sang Vice-Gobernador kag suno sa iya may dugang pa nga mga alkalde nga ginapaabot magpabutyag sang ilang nga suporta. Sa tanan, ipasalamat ko sa ilang suportar. Nagkadamo pa na sa mga mayors na maguluwa na to support isang aton nga kandidatura o kaupod sa kay Governor Lacson. Sa number 9, Vice Alcalde sang Banwa sa Moises Padilla kag kaupod sini nga konsehal nga nagapangatubang sang kaso nga murder nagsungka kay nasang aga sa talatapan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Suro sa Vice-Gobernador, nagpakig-angot kanday Vice Mayor Adrian Villaflor kag Councilor Jimmy Don Plaza sa iya angot sa ilang plano nga magsungka rason nga iya gin-facilitate ang ilang pag-surrender sa National Bureau of Investigation. Kaupod sa duha ka mga opisyal ang ilang mga abogado sa ilang pagsungka sa presensya man ni NBI Agent in Charge Attorney Renua Baldovino. Yara ang duha sa custody sang NBI pending sa nangin desisyon sang korte sa iga-file sang ilang abogado nga motion para sa ilang mga piyansa. Sa karon, iga-process anay sang NBI ang pagbalik sang warrant of arrest sa RTC sa La Carlota karon nga iyara na sa ilang custody ang duha. Sa Villaflor kag Plaza, ang ginpapanaugan sang warrant of arrest angot sa pagpatay sa anay konsehal nga si Jolomar Hilario sa 2019. Sa Agosto 27, nagsungka si Councilor Vincent Garcia. Antes sa iya, nagsurrender man si Councilor Jose Merito Flores, kadungan kanday punong barangay Felisa Villaflor kag bana sini nga si Jonathan. Nadalahig man sa among kaso si Mayor Ella Garcia Yulo, pero wala siya napapanaugan sang warrant of arrest bangod yara siya sa presuhan sang among tion. Kung balagin patok-patok lang ang sa mga opisyal, sunod siya kay Ferrer, ang ebidensya na sa korte ang mga pamatuod sini. Samtang nakalibdamlag pa ang Vice Alcalde kag ang konsehal nga natungdan. So, hindi man siling banago na lang sila. Let the court decide kay ara man sa korte. So, mas maayo man gani na hindi sila at large or hindi sila fugitive sa ato ilang kaso. Hindi ba na sila convicted kay way pa man gani desisyon. Ay through the effort of the Vice Governor ay nag-surrender sila sa opisina nila and they decided na i-turn over sila sa amin sa NBI for their custody. They are under detention po.
Sa number 8, paday ng pagbakuna sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, kag kainas ang aga 6,000 ka dose ang Sinovac vaccine ang ginpangdulong. Nalakip sa mga nagbaton sang bakuna amo ang Manaplas, Silay, San Carlos, Toboso, Bago, La Carlota, Isabela, Hinigaran, kag Kabankalan. Sa report naman sang probinsya sa kahapon nga vaccination, 60% sa 8,738 ka dose sang Sinovac vaccine ang nagin-deliver ang na-utilize. Padayon ang kampanya sang probinsya sa pagpabakuna kontra COVID-19. Sa nagligad nga semana nga report, halos 12% sa target population sa Negros Occidental ang nalabot sa pagbakuna. Samtang yara karon sa 871 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental, sanig sa report sa Provincial Incident Management Team as of August 31. Sa number 7, pito ka mga maghimata sa Barangay Sumag sa Bacolod ang ginausisa sa karon sa Bacolod Emergency Operations Center bangod posible Delta variant ng COVID-19 ang nakalaton sa ila. Nakuha na sa ilang puluyan kag dadala na sa isolation facility ang pito ka maghimata nga lunsay nalatnan sa COVID-19. Sunod sa kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, isa sa mga swab samples ang ilang padala sa Philippine Genome Center agud mausisa kung posible kaso ini sa COVID-19 Delta variant. Ang Delta variant ginakabing nga dominant variant sa COVID-19 sa pungsod sa World Health Organization. Gani ang hugot kapag patuman sa health protocol pati na monitoring sa mga kabaranggayan ang ginakinahanglan sunod sa katapos ang EOC agud nga mapungga na paglaton sang virus. Sa karon ang Bacolod ang may napulo na ka mga COVID-19 Delta variant. Base sa record sang EOC, tanan diri ang makabig recovered na, makaligad nga nagpaidalom sa isolation. Sa number 6, kasos ng COVID-19 sa Negros Oriental ang liwat naman nga nagsaka kasunod sa pagkumpirma sang Delta variant sa probinsya. Ongoing na sa karon ang intensive nga contact tracing sa Negros Oriental Interagency Task Force sa mga close contacts ang una nga 4 ka kumpirmado nga Delta variant cases sa probinsya. Lunsay local transmission ang ining mga kaso suno kay Provincial IATF Ground Commander Dr. Leland Estacion. Duha ka kaso ang yara sa Dumaguete City nga pareho may travel history sa Cebu kag Negros Occidental. Isa naman ang sa Manhuyod pero ini ang ginswab sa Banwa sang Ayungon. Kag ang isang residente sang Bayawan City. Recovered naman sa karon ang 4 ka mga nagpositibo sa Delta variant suno kay Estacion. Kasunod sa pagkumpirma sang Delta variant sa probinsya, nagsaka naman sa liwat ang COVID-19 cases sa Negros Oriental. 85 ang dugang nga kaso sang kahapon. Nagsaka na sa 424 ang active cases sa probinsya. Samtang Negros Occidental ang may 41 kabag-o nga kaso sang COVID-19 kahapon kag 36 naman ang sa Bacolod. 871 ang active cases sa Negros Occidental kag 901 sa Bacolod. Sa number 5, minor de edad patay matapos mapilpilan sa truck kag malubong sa balas. Patay ang 15 anyos nga si John Ray Cabalhin matapos matumbahan sa truck kag ginamaneho sa iyang amay kag malubong pa sa balas nga karga sa truck sa Barangay Alangilan sa Bacolod. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station 5, samtang nagadalagan sa bahangin sang Granada Alangilan Road, hinali na lang nagmalfunction ang brake sa truck. Gani ginmando sang amay nga si Bobby sa iya sining anak nga maglumpat. Nakalumpat man ang minor de edad sunod sa kay Masangkay ugaling iyaman ginsunod ang truck kag sang natumba sa gutter sa kilid sang dalan siya ang napilpilan. Magluwas matumbahan sang truck, naula pa ang balas kag nalubong ang anak sunod sa pulis. Malapit sa 1 ka oras antes siya nakuha sunod sa kay Masangkay kag patay na sang mag-abot sa ospital. Sa number 4, tricycle driver patay, pasahero pilason matapos matumbihan sang tanker.
Patay ang 50 anyos nga driver sang tricycle nga si Andresito Piernas matapos matumbahan sang tanker ang iya sini tricycle kahapon sa CL Ledesma Avenue sa San Carlos City. Pilason man ang pasahero sang tricycle nga si Rodolfo Gatungay Jr. Sa investigasyon sang San Carlos sa PNP, nadulaan sang kontrol ang driver sang tanker nga natumba sa tricycle nga nagadalagan man sa amo nga dalan. Kargado sang liquid fertilizer ang nasambit nga tanker. Dead on the spot si Piernas, samtang padayo naman nga ginabulong sa ospital si Gatungay. Detained man sa karon ang driver sang tanker nga si Renante Tanhay. Sa number 3, si Senta tanan ka mga balay na sunog sa San Carlos City. Nagdangat sa 60 tanan ka mga balay ang gitupok sang kalayo kahapon sa nagluntad nga sunog sa Barangay 6 sa syudad sa San Carlos. Kapin 80 man ka mga pamilya ang apektado sa sunog kag sila ang yara karon sa evacuation center sang syudad. Sunod sa San Carlos DRRMO, pasado las 11 nagsugod ang kalayo kag ini ang napalong matapos ang masobra 1 ka oras. Ginahibalo pa sa Bureau of Fire Protection kung ano ang ginhalinan sa sunog. Ginabalubanta ang nagdangat sa 540,000 pesos ang halit kag gintuga sang kalayo. Sa number 2, PNP Chief nagpasalig nga hatagan sa hustisya ang pagpatay sa pulis sa Bacolod sang Domingo. Sa video statement nga ginrelease ang Philippine National Police, ginmando ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa pulis nga usisaon na natabo nga pagpatay sa kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. nga na-assign sa Bacolod Drug Anti-Drug Unit sa Bacolod PNP. Dugang pa niya, ang tanan nga mga anggulo ang dapat nga usisaon agud mahibaluan ang motibo sa pagpatay sa pulis. Nagpasalig siya nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sini. Nagpahayag man siya sang kalisod upod sa pamilya sang napatay nga pulis. Sang Domingo, sang gintiro si Nepomuceno sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod City. Duha ka adlaw matapos sini, isa ka ginapugutan nga bangkay ang ginwigit sa mismo nga lugar. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Bacolod City, isa ka 42 anyos ka lalaki nga bag-o lang buwa sa bilangguan ang ginpugutan sang ulo. Ginwigit ang iya sining lawas sa lugar kung sa diin may ginpatay man nga pulis sang Domingo lang nga adlaw. May report si Nico Delfin. Isa ka bangkay nga wala sang ulo ang nasapuan sa Rosario Street sa Barangay 38 sa Bacolod pasado las 9 kagabi. Nakaposas ang iya mga kamot. May mga saksi nga nakakita sang duha ka mga Toyota Innova nga nagpundo sa dalan. Ginpugutan sang ulong biktima kag ginsulod sa sako kag may nagpalupok sang pusil. Ang lugar na ginbilinan sang bangkay amon mismong lugar kung sa diin ginpatay ang pulis nga si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sang Domingo. May nakuha pa nga karatula sa kilid sang bangkay nga may nasulat nga bayad sa utang, interes pa lang, kapital preparar para suma total, halong Bacolod. May mga buno kag igo sang bala ang iyalawas. Pila ka minutos ang nagligad, may gin-report naman nga may ginwigit nga ulo sa Purok Sigay sa Barangay 2 sa Bacolod. Hindi pa mapatod sang PNP kung sinong responsable sa brutal nga krimen. Ang ginvestigaran ta kay base dalan dako ning drug personality kay ang gaobra man sa iya dako man ka-apig sa iya kay nga agin obra tong sa iya patay nga lawas. Sini nga aga ginkilala ni May Castillo Monge nga bangkay sang iyang manghod nga si Glenn Paul Castillo ang ginpugutan. Hindi niya mabatas ang brutal nga pagpatay sa iyang manghod. Hindi niya deserve yun na nangyari sa kanya. Kasi di ba nakalagay doon sa sulat na iniwan nila, interest pa lang. Wala pa yung, ano ba yun, kapital. Alam ko walang kasalanan ng kapatid ko. Hindi niya magagawa yun. Hindi ganong klaseng tao yung kapatid ko. Ang alam ko, nung unang nalaman ko yung balita, ang pumasok agad sa isip ko, gawa yun ng babae, yung asawa niya. Kasi matinong tao yung kapatid ko. Matagal kami magkasama nun sa Cavite.
walang ginawa yun. Hindi siya gumagamit ng drugs. Istorya ni Monghe, nagsaylo sa Bacolod si Glenn Paul para makaupod ang iya live-in partner nga si Annalie Valdiveso kag ang ila 9 months old nga anak. Agosto 21 sang nadakpan na mag-live-in partner sa bypass operation sang katapos ang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU pinaagi sa bypass operation sa Barangay Kabug. Si Monghe ang nagbayad sang piyansa para sa temporaryong makahilwayan sang iya manghod. Gani nakibot siya sang nanugid sa iyang kabulig sing iya utod nga may nagsulod nga armado nga lalaki sila balay kagabi kag ginkuha si Glenn Paul. Kasi hindi alam nung mama ko yung nangyari sa kanya, hindi namin sinasabi. Hindi namin alam kung mauuwi namin ng buo siya, pero plano namin ipakremate na lamang siya dyan. Katapos ang CDEU ang ginpatay nga pulis ang Domingo, ginausisa pa sang PNP kung bala konektadong pagpatay sa pulis ang Domingo sa pagpatay kay Castillo. Hustisya ang ginapangayo sang pamilya Castillo sa brutal nga pagpatay sa ila himata. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes sa Silay City, mag-asawa nga nawad-an sang trabaho sa tunga sang pandemic ang nakakita sang bag-o nga panugod. Nagtuon sila nga magluto kag karon amat-amat na nga nagakakilala ang ila nga produkto. Yaring report ni Romeo Subaldo. Si Babylin Cantero, waitress kag cashier sa isa ka kilala nga kalan-an sa Silay City, Santo. Wala man siya nagaluto, kag ang iya nga mister nga si Jeannie, taga-trabaho man sa among kalan-an pero nakaka sa trabaho sa tunga sang pandemic. Si manang Babylin nagsugod sa pagbulig-bulig lang sa pagluto kung may okasyon sa simbahan. Sang ulihi, may pare nga nakatalupangod nga manamit siya magluto. Dito na nagsugod ang iya nga pagluto-luto. Bahan, kaya wala man lang kuli ubrahon sa balay. Oo. Daw yung may okasyon, nagbuli ko luto. Tapos ano man lang ko si Panderpay, ang pura paruko. Ano ka namit niyo? Sino yung nila, si Bibi. Kaya mo namit ka. Sino niya? Abi sa dason, hindi na ako magpa-cater. Lahagit na nga gusto ko. Upo naman sadto sa trabaho si Jeannie kag tungod sa ilang trabaho, nagka-developan sila nga duha kag naging mag-asawa. Rumlog, kamo na lang ang duha kay puray ko talaga, puray mga mo, balaanan yung batasan yung duha. Hindi. Kaya depende. Basta nga sa muli, ate dilo kay kami na nga duha na. Ang nakuha ni Jeannie nga kwarta sa iyang employer gingamit nila sa pagsugod sa pagdegosyo. Kung may mag-order sa iya nga putahe nga hindi pa niya kabisado, iya pagani iningang natun-an. Wes ang tanan, hindi ko kabalo. Paras nakari-kari. Ano pa? Yung balko hindi ko nakabalo. Sang ang balko anong himuon ko man. Abi man nung ginubra ko sa order ko sa Tita Bets. Kaging tilawan kung anong mga ingredients ang kaya ko man na. Kahit tuod, why ko ka panguluto. Tanan nga thumbs up man sila sa tanan ko. Wala kang luto before, mama? Ha? Wala kang hindi luto before? Wala. Subong, popular ang ilang nga pansit palabok kag fresh lumpia. Nagabato na sila sa orders. Wala magdahom si manang Babylin nga pangita-ngitaon ang iyang luto. Sa iya kuno nga palabok, wala siya nagagamit sa pasayan kay may mga customer nga may allergy. Sa iya fresh lumpia, manok ang ginagamit niya nga sahog, imbis nga baboy. May ano kay allergy ko sa pasayan, kaya ari, hindi ko siya matyagan. Pero di siya masabor. Masabuloso siya. Oyster lang. Ipaluto mo sir? Para kay Babylin kag Jeannie, ang mga nagkalahitabo sa sining nga panahon sa pandemic, base tay-tay na para makasugod sila nga mag-asawa sa ilang kaugalingon nga negosyo. Sa subong, nagabaton pa lang si manang Babylin sang orders pinaagi sa iya nga Facebook account. Magluwas sa palabok kag fresh lumpia, popular man ang iya nga chicken kag pork barbecue nga masami gino-order sa ila sang mga kilala nga personalidad sa Silay. Barb, grabe no, at 50 plus years old, si manang Babylin, hindi tayo pa na-discover nga pwede siya magluto. Bilib ko gani Ming, no? Na-realize ko nga wala sang limit ang imong ability to learn something new naman. Kasi ako kaya ko pa mag-learn back dive. Diba? Pero namin ko ilaya ba kanami kay wala sila nag-stay lang stagnant. Nakita sila sa way nga, hindi dapat mag-earn, hindi dapat mag-move on, dapat makaganar. So, grabe ko nung subong matamat at gabulig sa ila kabalo ka Barb, ang simba, mga pari pa naka-discover nga, sige order. Kung may catering sa church, sila sa ila nag-order. Ming, nakakuha ko inspiration, hindi pa man too late for me to learn how to cook. Oo, pwede na yan.
Kag apay itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.